Ang ginoyara sa inyo, kagiyaraman sa imo. Ang pagbasa sang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Sadto nga panahon nagsiling si Jesus sa iya mga gintutunan. Indi ang tanan nga nagatawag sa akon, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sang langit, kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang ako namay ngayara sa langit. Gani ang nagapamati sang akon mga pulong, kag nagatuman sini. Kaangay siya sang isa kamaalam nga tao nga nagpatindog sang yabalay sa bato. Nagbunok ang ulan, nag-awas ang baha sa pangpang sang suba, kag nagwaswas ang mabaskog nga hangin sa balay, pero wala ini matumba kay napasad ini sa bato. Ang nagapamati sang akon mga pulong kag wala nagatuman sini, kaangay siya sang tao nga buang-buang nga nagpatindog sang iabalay sa balas. Nagbunok ang ulan, nag-awas ang baha sa pangpang sang suba, kag nagwaswas ang mabaskog nga hangin sa balay, natumba ini kag daw ano ang pagragamak sini. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, Ginoong Hesu Kristo. Chapter 7 sang Ebanghelyo ni San Mateo, kag ini nagsugid sa aton nahanungod sa mga pagtulunan sang aton Ginoong Hesu Kristo. Subong parte sa iya mga propeta, sa iya nga manog wali. Silingya indi tanan diri sa English abutang diri. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but the one who does the will of my heavenly Father. Many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not speak in your name? Nag-preach kami sa imong ngalan. Did we not cast out devils and perform many miracles in your name? Naghimo kami sang milagro, nag-preach kami, nag-teach kami, kag naghimo kami sang maayo nga mga butang, dalagko nga butang sa imong ngalan. Then I will tell them openly, I have never known you. Away from me, you evil doers. So nabutang diri kun wala sang obedience, kag ang obedience diri love. Kaya balaan naton, ang love is obedience. Hindi ni feeling. Kaya usually kung maghamba kita love, automatic feeling na yun. Attraction. Affection. Pero sa Biblia, maghamba love, obedience. Paano ka makalove sa Diyos? Hindi ka man attracted sa iya. Kundi i-worship mo siya. I-obey mo. Ang nagahigugma sa akon, amo ang nagasunod o nagatuman sang akon sugo. Wala siya nagasiling, nagahatag chocolate o naganamian sa akon o ano, di. Ang nagatuman sa akon. That's why, ang mga propeta ginsabdong ni Jesus. Nga hindi tanan-tanan nga nag-preach sa akon ngalan makasulod. Hindi tanan-tanan nga nagahimo sang milagro sa akon ngalan. Abin nyo, makasulod ka mo dayon sa ginarian. Kung nag-preach ka without love, o nagahimo ka sang milagro without love, hindi ka makasulod sa ginarian sang langit. So, amun ang first part sang Ebanghelyo. Ang second part, of course, nagsugid sa aton sang attitude sang isa ka Kristiyano Katoliko sa Israel, ang terrain dira, of course, sa Nazareth halimbawa, ang terrain batuhon, ti daw bukid-bukid na, ti nagatiphag siya matamat. So sa pagtiphagya, ang silt, ang sand nagatipon sa dalom. Ti kung magpatindog ka sang balay dito sa dalom, sa babaw ya sina sand, sa idalom ya pang bato. So, hambal ni Jesus,
Ang tawo nga maalam, di buang-buang, nagapatindog sang iya balay, nga dabot iya ang bato. So it's not about location nga sandi dito, rocky diri, hindi. Kundi sa isa ka location, may sand sa babaw, kag may rock sa dalom. So, kung magpatindog sang balay, o building nga, wala mo madabot ang bakod nga bato, di matumbay mo balay. Putang balon, doa mo ini, isa lang kita ka parokya. Isa lang ka location. Hindi nga, nami ito sa pihak na, hindi. Isa lang ka location kita tanan. Pero diin ka nagapatindog sa imo spirituality. Sa sandy soil o kung sa rocky ground. So, nadabot mo bala ang rock bottom sa imo spirituality. So that's why si Jesus nagsiling di sa Ebanghelyo, paano mo mabadabot ang rock bottom? Kung wala ka lang namati, kay kung namati ka lang kag wala nabutang sa buhat, sa sand ka lang. Ay, kanami isang sermon, kanami isang seminar, kanami natandugin ng akong heart, naghibigid ako, na convert gid ako, kanami isang confession, na-touch gid ako, kanami isang preaching, kanami kay Mr., kay Brother so-and-so, na nugid ako, namian gid ako mamati. Kag wala mo ginbutang sa buhat, tubtub ko lang sa balas, kawala ka nakadabot sa batuh, sang imo pagto. So mo nang hambal ya diri, buang-buang, magabot ang ulan, mabunok ang ulan, magwaswas ang baha, putang balon mga problema, mga tentasyon, mga criticism, mga pag-ilinaway, mga pasuhot, mga palapaw, mga bribery, mga katamaron, pride, kagun ano da, maabot na, give up ka dayon, wala kasang kusog mag-overcome kay natukod ang imo spirituality sa manabaw nga ano ni nga fundasyon. So ang pagtuman amo ang importante, siling ni Jesus. Sundan ninyo siling niya ang nagapamati sang pulong kag nagatuman sining. Amo ini aton wala sang bag-o diri. Ang bag-o amo ning akon interpretasyon. Sa spirituality, sa homily halimbawa, una gid, bal-an ko na na, bal-an ko. Ikaduha, gusto ko, ina. Bal-an ko ang ginahambal ni Father, pero hindi ko gusto. Na, ti, wala ka na na, step two, wala ka dayon. Kaya hindi mo gusto mo, hindi mo gusto ang pulong sang Diyos. Bal-an mo, may mga tao nga bal-an niya na na, pero hindi niya gusto. Pero may ikatatlo, kaya ko ang ginahambal niya sina sa grasya sa Diyos. So kung kaisa sa balaan ko lang, kung kaisa sa gusto ko lang, nanami, pagkatapos pa uli, hindi ko na kaya. Amo nang pagpamati isang pulong sa Diyos, balaan ko, husto na, gusto ko, gustuhon ko, kayahon ko. Amo nang pulong sa Diyos. Hindi lang sa gusto-gusto, kundi sa kaya ko, sa grasya sa Diyos. Amen. O Diyos nga man amay, bendisyon niya nga amon parokya sa mga tumuluong mature sa pagtuo nga ang pundasyon sang kabuhi ara sa bato sang imo pulong kag sa pagsunod sa imo sugo. Padamua ining mga tumuluo sa amon simbahan kag sa amon parokya na tukod ang ila spiritualidad sa bato nga mo si Kristo. Ikaw nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.